Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 27 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 5 ka mga LGU sa Western Visayas ginpanawagan sang DSWD nga magsumiter na sang SAP liquidation reports. Isa ka lalaki dakop sa buy-bust operation kag nakuhaan pa sang armas lutang sa siyudad sang San Carlos. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga ginaabi-abi ko sang Department of Education ang pagpasar sang Akta Republika 114 City Size okon ang Good Manners and Right Conduct kag Values Education Act. Nagpasalamat ang DepEd kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa mga mamalida nga nagaduso sang GMRC law. Sunod sa DepEd, makabulig ini sa pag-empower sa kabataan para sa nation building kag maproteksyonan ang ila physical, moral, spiritual, intellectual kag social well-being. Dugang pa sang DepEd sa pihak nga may subject nga GMRC kag values education sa dalom sang K-12 curriculum, dako nga bagay ini nga isa nakalayi ang Akta Republika 114 size. Sa karon dapat may ari ini nga ibalik ta ini para nga liwat naman pahanumdumo ng kabataan sa kaimportante sang maayong pagbinatasan. Sang una, sang amon panahon, magsulod ka sa balay, misin ulang gapangayo kagid katahuran. Mayong aga, mayong ugto, mayong gabi. Sa una kabataan, gabisa sa ginikanan, ang kabataan nagahalok sa ginikanan. Karon niya, ay abaw, talagsa na lang makita mo ini nga pagbinatasan, pagsulod sa balay, diretso lang, wala gani makakita sa ila ginikanan, ang panawag sila may wanggo na kagwangga. Ay porti, ano nga klase sang sitwasyon? Nya, kamusta sa wanggo mo to? Nya malam na? Ay porti, daw, wala na bla, ay anong klase, daw nadula ng aton pagbinatasan sang una. So dapat ibalik tayo ni. Kay hindi maayo Kung ang ginikanan hindi magdisiplina sa iya kabataan, daw wala lang daw plariho lang edad. Wala na sang pagrespeto. Sa una kami magdiferensya ka lang pagsulod sa balaya nga hindi kakapangayo iya katawran. Jutay nga pinalidad, tulotampa jutay, aki kasta mag-aga, hindi na pwede na sa amo niya. Kinanglan tahod kagid sa mga magulang sa imo, tahod kagid sa imo ginikanan. Sa una nga magulang gid. Dapat ang magulang magtudlo sa manghod. Subong wala na. Hindi na maintindihan niya. Tolara kada, may sigarilyo kada, bautol, porte, dautol ka ido Hindi na amo ang mga pagsinalayo subong. Sumayo niya, nga ibalik ta naman ang maayo nga pagbinatasan. Kagbagahalin ina sa mga bulutuan. Kung mayong pagtudlo, sang manunudlo, plus maayo man ang pagdisiplina sa ginikanan, mabalik ang maayo nga pagbinatasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na morning na bilog nga dakmanwa sa Bacolod bangon ron adlaw na sa bilog nga probinsya kamusta na ang kahimtangan sang aton mga kauturan natapos ng korpyo alas 4 kainas ang kagahon anano naman ang mga balita mga isyu nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton physical distancing? Kamusta ang pagsuksok ta sang maskara? Ang syudad sa Bacolod sa karon mabulubog na gawa ang panahon bangod sa masami nga pagtupa sang ulan. Tibulan sa Hunyo maulanon na gidman, mabulo bagyuho na gidman. Karon nga gaupdan kita sa aton patrol nga nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod idulong sa aton ang sitwasyon sa Bacolod kag mga balita nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Nagaman sa patrol subong Sabado si Aksyon Eden Abuso kuno. Nagaman subong ba daw mapisan siya, bugtaw aga pa bugtaw, paligo, maayo sa lawas na. Balita sa patrol. Aber, tikaon tang aton patrol, upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Tika, Action Fred. Good morning, Action Fred. Happy Saturday sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Ulihi, subong nga Saturday, Action Fred, sa bulan sang Hunyo. Correct. Or last Saturday sa month of June, bugin English lang. Pero tido kadasig Action Fred, sang lakat sang aton nga mga inadlaw, dason sa Wednesday, July 1, Action Fred, ang ibang tani kalabanan. Nag-preparar kag dito isang klase Action Fred, no? Nagaling kay amoy ni may nagapadaan nga COVID-19 pandemic, padayon man ang pamangkotanon kung madayon gid ang pagbukas ng klase sa Agosto 24. Pero dako man ang chances, bangod nga may mga ara na sa mga sobra 12 milyones Action Fred, ka mga estudyante ang nakapa-enroll naman. Nakapa-enroll pa lang na pero pamangkot Action Fred ang ila naman nga mga resources. Wala labot daan sa distant learning, may ara man sang module Action Fred ang ginhatag option ang DepEd kagati para sa mga ginikanan man kag sa mga estudyante nga wala sang ikasara nga magbakal sang cellphone or gadgets Action Fred nga gamiton para sa online classes subong man sa wala sang may mga ikasarang nga magbakal Action Fred sang ginatawag nga internet para mayara sila sang internet connection. Pero tanawon tani kay kumbaga bag-o ta tanan ta Action Fred bag-o sa amo ni nga panggawi kag ara gina ang mga adjustment period kag adjustment stage Action Fred kag ti baloon taman niya ang sitwasyon man didto naman sa mga nabukid Action Fred nga area, no, kung ano man ang solusyon sa ila didto nga mga kung sa Batman sa ila palamang kutanon. So far Action Fred ang syudad sang Bacolod Saturday nga adlaw do temprano pa Action Fred alas 4 nag-umpisa na kita sa paglibot. Madamo na no sa mga salakyan nga may mga depasero nga salakyan nga nagabiyahe
subong man mga private cars nga naga libot-libot man Action Fred sa syudad sa Bacolod, we don't know. Kasi may mga out of towns to sila kahit Saturday subong. Ang iban bisan may COVID-19 padayon man ang ila pagbanding Action Fred no sa ila sini nga pamilya, pero reminders lang na okay lang man na basta pabilin lang ang social distancing kag pagsuksok gid sang face mask. Action Fred diri sa syudad sang Bacolod nagsaka na sa 35 ang COVID-19 patient diri sa aton. Kagapon may 4 Action Fred nga nagdugang no ti ang Bacolod patient number 32 isa ni ka 27 anyos nga babayi nagabusong pa ini Action Fred. OFW ni siya gikan sa United Arab Emirates kag nag-abot sa Manila sa Hunyo 8 kag nagtiner sa quarantine facility didto sa Manila tubtob Hunyo 12. Ginpaidalo ni siya sa test sa Hunyo 8 kag nagwa nga negatibo ang iyang resulta. So nagbiyahe ini siya padulong sa syudad sa Bacolod via plane sa Hunyo 12 gid mismo Action Fred. Apang ti pag-abot ni understand ginapaidalo sila gyapon sa RT-PCR test June 16 nagwa ang iya resulta nga nagpositibo siya kag sa karon ara na sa isolation facility Action Fred kag negatibo sa sintomas ng COVID-19. Amo pa rin ginahibalo sang ginahibalo Action Fred sa aton otoridad kay damo nagapamangkot kung kamusta ang baby Action Fred sa iyang taguangkan bangod ang iloy positibo sa COVID-19. Hopefully, Action Fred, ang bata hilway lang sa virus. Ang Bacolod patient number 33, isa ka 51 anyos nga lalaki Action Fred, OFW sang gikan sa Kingdom of Saudi Arabia, nag-abot sa Manila Mayo 23. Kag ginpaidalom sa RT-PCR test sang Mayo 31, nagnegatibo ini ang resulta Action Fred. Nagbiyahe man ini siya sa via plane, nag-abot Hunyo 12. Kag nagpaidalom sa RT-PCR test, nagwa ang resulta Hunyo 16, nagpositibo. Sa karon, iyara ini siya sa quarantine facility sa syudad sang Bacolod kag ti asymptomatic man. Ang Bacolod patient number 34 isa ka 32 anyos nga babayi, isa ka locally stranded individual Action Fred gikan sa Manila. Wala sang initial nga test nga ginimo gali Action Fred do amo ning makatilingala man bangod mo understand nga tani hindi na di sila kabalik ang bisan mga LSI naton kung wala sang dokumento nga ipakita nga negatibo sila sa COVID-19. Pero ti pag-abot di sa Bacolod June 18 via to go Malasakit vessel ginpaidalom gilayon sa RT-PCR test kag nagwa nga positibo ini sa virus. Sa karon sa gyapon naka-quarantine facility kag asymptomatic man ang nasambit nga pasyente. Lastly Action Fred, ang Bacolod patient number 35 isa ka 40 anyos nga babayi, locally stranded individual man from Manila, wala man sang initial nga RT-PCR test Action Fred. Nag-abot sa Bacolod sa Hunyo 18 sa Kayman sa Tugo Malasakit vessel kag nagwa nga positibo ini sa virus. Kag sa karon napabilin sa quarantine facility kag asymptomatic Action Fred no. So amoy na ang bagong update Action Fred kahapon nga adlaw nakapahuway kumbaga ang probinsya sa Negros Occidental kay ti wala sang from Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19 kag hopefully Action Fred tani wala na kag ang mabato naton nga mga resulta is ang mga naka-recover na kumbaga Action Fred. Dalon na lang no kay tigin pahamtang bilang caretaker sang Bureau of Fire Protection Negros Occidental si Fire Chief Inspector Publio Plotenia Action Fred. Si Plotenia ang nagbulos kay Fire Superintendent Pamela Candido nga karon ginpahamtang bilang Provincial Fire Marshal sang Negros Oriental. Sa interview section Radyo Bacolod kay Plotenia Hunyo 23 sang ginpapanaog ni BFP Region 6 Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido ang mando para sa iya panibag-o sini nga assignment. Si Plotenia Action Fred ang concurrent man nga City Fire Marshal sang BFP La Carlota. Kag nibaloan nga tinalikdan nga bulan sang nagpatiyan sang reshuffling sa hanay sang BFP kag ginrelieve si Plotenia gikan sa BFP Bacolod
kaginsaylo naman sa BFP La Carlota. Sa Subo Action Fred, sa gihapon, tawhay ang dalanon sa syudad sa Bacolod, especially sa sininga oras. Naglabay kita kaina sa sang Regional Hospital Action Fred. Wala dito sa may nagalinya, bukod di balaan natin kagabi. May mga pasyente naman nga tuyo pag-check up Action Fred sininga aga. Pero ginpamtang ginbuligan sang lokal nga panguluan sa syudad sang Bacolod kay ginpamtang temporaryo dito sa Bacolod Bay Center Action Fred. Kag subong adlaw gali Action Fred birthday gali no sang aton Police Regional Office 6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan Action Fred. 55 anyos na kagati. We understand 56 years old ang retirement sa kapulisan. Dili na siya posible Action Fred ma-retire sa PRO 6 sa masunod naman nga tuig Action Fred. Sa atong mga ka-aksyon, nakibalo ka mo balang ti sa sininga panahon, importante ang ikaayong lawas. Agod malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Kung mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargos o garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabakalang sa mga butika. Action Fred, happy 500,000 followers pagidgali no sa aton nga Facebook page sang Action Radio Bacolod. Nagapasalamat kita sa aton mga ka-aksyon sa padaan nga pagpamati. Parehas lang diray kay aga pa ho si Action Nixon Tahom nagamonitor gid sa Tiangge ni Asher Ara gid ko no Action Fred. Madamo gid nga salamat sa aton mga ka-aksyon. Padayon lang sa pagpamati kag keep safe and stay safe sa aton mga ka-aksyon. Italin sa patol ang ka-aksyon ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Daw matulotauhay ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ari ho, Sabado subong, pamasyar lang kamo dira sa Life Extension Clinic nga dapat mamasyar kamo dira. Kay dira ninyo mabakal ang ila produkto. Ang produkto nga makatambal gid sa mga pamalatian labi na gid ining COVID-19. Kay mabakal ninyo sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang boslingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa pa sa mga pamalatian nga mahimo magtapik pa sa aton kalawasan. Life Extension Vitamin D3. Kilalang kilala na subong. Mabakal ninyo ini sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:11 na. Oy, pila ka adlaw lang matapos na wagtang ng bulan sang Hunyo. Masaylo kita sa bulan sang Hulyo. Ano naman ang paabuto naton, hulat-hulaton ta. Kay ang report, may ara naman ipalayag si Presidente Rodrigo Duterte. Bag-o naman nga mga mando quarantine classification sa Hunyo 29. Kay may ara ko no, suwestyon, may ara naman bag-o nga rekomendasyon ang Interagency Task Force sa Presidente. So, ang mga local government unit din pahibalo na sini para may panahon pa sila agod mag-apila sa pila ka mga bagay-bagay nga dapat man nila i-implementar sa tagsa ka mga local government unit. So ano nagahulat naman dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang iban nga mga probinsya may concern man sila. Pero ang aton concern iya Bacolod. Modified General Community Quarantine kita subong. Ano naman ang binag-o-bag-o nga mga pagsulundan sa bulan sang Hulyo. May pagbag-o bala ng pila ka mga mando sang IATF National. Kaya mo ini silang poderoso ya nga grupo nga nagabando sa bag-o nga ipatuman sa mga lugar sa diin
ginpaidalom sa mga kategorya sang enhanced community quarantine katulad sang Cebu, General Community Quarantine, Metro Manila, kag dire sa aton ang Modified General Community Quarantine. Kung ano ini nga mga bagay, paabuton ta naman ang rekomendasyon kag posible sa Hunyo 29 may balana ang pila ka mga bag-o nga mando sang IATF Nacional. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Mabalik kami, dugang nga mga isyu, dugang nga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatiyan na mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na kapi-kapi na kamo karon nga kaagahon. Kon mga pika, Dr. Alfred's Green Coffee ang aton rekomendasyon. Nga aman, ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintun-an ini sang mga sayantipiko didto sa Amerika, didto na tukiban nga kon berde pa ang kape, porte ka powerful sang iya natural antioxidant. Amo ina nga ginarekomendar tay na pwede kay lulula na itatay, pwede sa kabataan bangod non-acidic kag non-addictive ini siya. Nami ni sa mga estudyante kay nag-aabre bala ang ilang memorya, nagapagsik sila, daw la ginakapoy, daw pirmi lang malipayon, daw wala ginatuyo, amo ng sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Labi na gid nga loaded ini siya sang phytonutrients, nagabulig po sa tinlo sa aton sinitinae, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Kung hindi ka kaitsar, tag-isa, 2, 3 kadlaw, abyan, hilo na ina sa aton tinai. Pagwagid, kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal ninyo sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 karong adlaw, kahapon nagtakop na ang power interruption sa Bacolod City Water District. Pila ka adlaw man ang pinitinsya sa pila ka mga kabaranggayan, may masalod sa ulan, may mapatubod, ula kabalo kung ano oras sa kagabion magtubod, tilang taon ta. Kung nagbalik na ang pagpatubod sa Bacolod City Water District o galing dira sa pila ka kabarangaya katulad sa Villamonte, amo magyapon antos ka magyapon, kay bugtaw ka magyapon sa kagawon, kay wala gatubod kun adlaw. Amo na siya ang serbisyo nga maayo sang basiwa. Hindi maintindihan kung nga ang tubtob niyan, wala pagyapon ginkambyuhan ang mga management kag pila ka mga pagpadalagan sang Bacolod City Water District. May nagatanyag dira nga amo ang mag-supply sang maayo nga tubig sa siyudad sa Bacolod. 98% masuplayan. Ti ginabalabagan man sa iban kay kuno hindi maayo nga i-privatize, kay kuno masaka ang balayran. Ti okay man, ako ya konforme ako na. Hindi maayo nga magsaka gawang balayran, pero kung ikaw sa lugar nga gaantos ka, gahulat ka sa tion sa gabi kung saan magtubod, bugtaw ka kagahon, pukahon niya ka, kaya kung hindi ka magbugtaw, wala ka tubig, okay lang yapon.
Ako practical lang. Hindi maayo nga magpasaka. Ako niya, bisan magpasaka sa gamay, kung hustong serbisyo, nga hindi ka masakit, ikaw imo ya. Imbes nga inugpahuay mo, ibugtaw mo, sa kanula ka tubig. Ti okay man na sa inyo? Sigihon ka lang ni. Amo ni nga klase padalagan siyang basiwa. Papulawon niya ka sa gabi, pabugtawon niya ka kagahon, bisan inugtulog mo pa, mabugtaw ka, kung hindi ka magbugtaw, wala ka tubig, okay lang. Solo singgit lang ka mo da. Nga hindi pwede, kinagsaka, masaka ang balaran, ti antos lang kami ya. Sa mga barangay, gagantos, sige lang kami, hasta mintas, gantos lang. Kaya nung klase nga pagdumalahan ini, daw hindi maintindihan. Ilang taon ta karon? Kung magtubod siya, dali mo mangyapon guaya, tubod siya gyapon sa kagahon, bilog ngadlaw wala sa gatubod, antos ka magyapon, sus, wala tupong ho. Testamintas, tag 20 anyos, amulan ni, sigihon talang ni, kaya di ka mo kumporme, nga may ara tao, kag ara ainsyada, kag may ara lang kompanya, nga makapadalagad sa basiwa, nga matagaan ka 24 oras sa tubig, hindi ka mo ni. Ano nga klase? Ako niya, gaupon mo ko na, hindi makukumporme kung pasakaay abis ang saka. Pero kung dutay bilang saka kagusto ang serbisyo, matukos na lang ko. Sa tag 20 anyos nga antos mga bugtaw kagahon tuwang gabi, wala ta kabalo kung saan magtubod ang tubig sa basiwa. Kung sa bagay, di magaling apostlan wala naman na ginainom. Amo na nga nagbakal ang mineral water nga ni, nga daw hindi man gani mineral, bangod kay hindi mayong serbisyo, higko kag hindi mayo para sa kayong lawas ang tubig sa basiwa. Gusto lang ipahugas kay panglaba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga... Oy, panugyan ko sa inyo sa aton mga utod balala binigit sa mga babae kung magtubo ang bukol sa liog goiter ina kung magdako ina sus kalain ng taon bala di sa una paoperahan dayon galing iti may agi gina siya mo may pinalian sila sang tumor nang may bukol ka sa baga ginapaoperahan ina wala gid question ng pagpaopera amo lang nagaling may agi may pilas may pinalian pero may panugyan ako sa inyo may bag-o subong na tukiban epektibo kayo nga pakupuso niya lang tunahon niya lang ang bukol nga nagatubo sa inyo lawas amoy na siyang Santon Plus Herbal Capsule na pamatudan number 1 nga magpakopos ang bukol nga nagatubo sa aton kalawasan tumor ka man bukol sa baga ka man goiter ka man tunahon inasang Santon Plus Herbal Capsule so kung may bukol nga magtubo tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31. Mabalik kami dugang nga balita pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bakolod man sa gihapon Patayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, patayin na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na, diri kita. Balita sa Kapitolyo, 5 ka mga LGO sa Western Visayas, ginpanawagan sa DSWD, magsubiter na sang SAP liquidation report. Balita Kapitolyo. Detalye o Aksyon Marlon Pinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May panawagan ang Department of Social Welfare and Development ko na DSWD Western Visayas pagi sa kay Regional Director Maria Evelyn Macapobre sa 5 ka mga banawa kag surat sa bugos nga rehiyon nga wala pa makasumeter sang complete liquidation reports may kang tanan sa Social Amelioration Program sa idalom sa nga DSWD. Sudo kay Macapobre, ini nga mga LGUs ang dapat nga magsumiter na bagod natapos na ang deadline nga ginhatag sa ila. Ini nga mga lugar among sunad sa Rojas sa probinsya sang Capiz kag ang 4 halin diri sa Negros Occidental nga amo ang Himamaylan, Silay, Sagay kag Banwa sang Mandapla. Hambal ni Macapobre nga sandig sa Memorandum Circular sa nga DSWD
dapat ang mga LGUs masumeter 15 working days matapos makompleto ang sa payout. Ti sunod kay makapobre, tatapos nang sa payout sa itong Mayo 27, kag nagalampuwas na gani sa 15 días nga deadline nga ginhatag sa sini mga LGUs. Yari si makapobre. Kailangan din nating kumpletuhin ang liquidation reports para sa cross-matching. Base po sa ating MC9 guidelines, LGUs are required to submit liquidation reports within 15 working days from the completion of their SAC distribution. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinuboy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na, dire kita, isa kalalaki dakop sa buy-bust operation, kag nakuhaan pa sang armas lutang sa syudad sang San Carlos. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred Shabo kag armas lutang ang nakuha sa isa ka buy-bust operation nga ginpatigan sa kapulisan sa Barangay 2 sa syudad sa San Carlos sa Huwebes sang kagab-ihon sining isa ka lalaki. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Jose Ray Mahinay, 43 anyos, nagapuyo sa amuman nga syudad. Nakuha siya poder action na Fred ang 10,000 pesos ginapatihan siya buo. 1,001 nga buy-bust money sa 1,750 nga ginapatihan binta sa iya sining nga pagbaligya plus ining caliber 40 Smith & Wesson kag 30 ka mga bala nga wala pa nakalupok action na Fred. Ang suspitsado karon preso na sa custodial facility sa San Carlos City PNP kag ang mga items nga nakuha sa iya ini ang yara naman sa otoridad para sa proper disposition. Mga tubang ini sa sang kaso sa paglapas ang Republic Act 9165 pagupot sa illegal nga droga kag ang 10591 pagupot naman sa illegal nga armas. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nga report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sinis aton lawas, nagabulig tinlo, pabakod, nagabalanse, sang sistema sa aton kalawasan. Ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap, gintingob sa isa, resulta, Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ikaw sa vitamina, zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amo na nga ang slogan, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal nyo ini sa halos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden. Action Fred naglambot sa 104,000 pesos valor sa inasuspetsohan Cebu ang nakuha naman sa 2 ka persona sa buy-bust operation nga ginpatiyak Police Station number 2, las 4:30 sininga kaagahon sa Purok Bolinao, Barangay 1, Syudad Sang Bacolod. Ang mga naresto ginkilala sa ilananday Cristember Cordova, 23 anyos, isa ka street level individual, kag July Fritz Diaz, 21 anyos, isa ka newly identified drug personality Lunsay residente sang nasambit nga lugar. Nakuha sa mga ginaresto ang 2 ka elongated, 3 ka medium, kag 2 ka dalagko nga heat-sealed transparent plastic sachets. Tanan ginasuspetsyon Cebu nga may kabugaton nga 13 gramos, kag iban pa nga drug paraphernalias. Priso karon sa custodial facilities ang Police Station number 2, Sanday Cordova, kag Diaz. Sa dugang pa natin nga balita, Action Fred, nakop naman ang 2 ka mga persona sa checkpoint sa Barangay Felisa, Syudad Sang Bacolod kahapon sang hapon matapos nakuhaan sang illegal nga droga. Ang nadakpan ang ginkilala sanday Cyril Rico, 20 anyos ang Purok Mahirop, Barangay Felisa, kag Art Molipin, 22 anyos ang edad sang Purok Masinulundon, Barangay Felisa, Tanan, Syudad Sang Bacolod. Sunugi Police Station 10, Commander Police Major Ruel Kulanag, nagaangkasanay sa motorsiklo in Action Fred ang manadakpan sang naglabay sa checkpoint. Wala pagsunod sa social distancing, kag wala pagsuksok sa face mask ang 2 ka una nga mga violasyon sa mga nadakpan. Tigin na pangayuan sa mga kapulisan si Rico sang driver's license, kag sa pagbukas sang kahita nakita sa mga kapulisan ang 2 ka mga palaba nga sachet sa ginasuspetsohan Cebu. In-check man ang motorsiklo kag nakuha ang isa ka improvised nga tutor. Tisino kay Kulanag, Action Fred, nga newly identified drug personality ang manadagpan kag tuyo kuntani nga magpadulong ini sila sa Syudad Sang Bago. Naibaluan nga ginapatigayan sa gihapon sa mga kapulisan ang border point sa siyudad sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Sa ato naman nga mga violators, Action Fred, sa mga wala nagapabilin sa face mask, kag o kung wala nagapabilin sa social distancing, kag wala suksok sa face mask, 18 nagkaladagan sa Police Station number 1, 4 sa Police Station number 2, 8 sa Police Station number 4, 29 sa Police Station number 6, 18 sa Police Station number 7, kag 13 naman sa Police Station number 8. Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer.
para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-Direx 500 capsule sa kada adlaw. Balithalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon! Radio!
ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay stress, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:03.